Sa number 4, mga pumuluyo sang isa ka barangay sa syudad sa Kabangkalan ang nagbaton sang Paskwa sa anibersaryo sang pag-igo sang Bagyo Odette. Natukod ang Love, Share and Donate sa mag-igo ang Bagyo nga Odette. Kini ang pamaagi para mapalabot ang pulig sa mga Negrenses sa mga pumuluyo sa Kabangkalan City nga nahalikan sang bagyo sa December 2021. Sang weekend, nagsukat ang ikaduha nga tuig humalin sa pag-igo sang bagyo. Ang Love, Share and Donate ang liwat nga ginbuhi para naman maghatag sang pamaskwa sa mga residente sang Purok Amian, Barangay Tampalon sa Kabangkalan City. Ginpangunahan ini ni Anay Negros Occidental Governor kag Kabangkalan City Mayor Isidro Zayco kag sang iya hinablos nga si Ann Zayco. Masobra sa isa kagatos ka mga pamilya ang nagbaton sang pamaskwa kag bugas kag may pahanda pa para sa mga kabataan. Suno kay Ann Zayco, kadamo sa mga pumuluyo sa nabukid nga bahin sang syudad nga nagakadapat magbaton sang pamaskwa gani ilaliwat nga ginbuhi ang programa. Pasalamat man ko kay nagsugod ko padala sulat sa mga friends, sa mga partners sa negosyo, and sa tanan man, sa mga simbahan ng mga upod namon. Pasalamat man sila kay tungod nga nakabulig man sila paambit sang grasya sa mga tao.